Standard Time, las 4:30. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karong nga adlaw Huwebes Pizza 27 na bulan sang Oktubre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, guidelines sang Malacañang angot sa indoor nga paggamit sang face mask hulaton na lamang sang provincial health nga opisina. Resolusyon nagapanginbulahan sa BCPO kag kay Festival Director Mirano Ocampo ginaprubahan sang sanggunian panglunsod kahapon. Electrician patay matapos makuryente kag mahulog sa isa ka balay sa siyudad sang Talisay. Kapulisan iga-deploy sa mga sementeryo Sabado nga adlaw bilang paghanda sa nagahilapit nga piyesta Minatay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginbulgar sang utod ni Percy Lapid nga si Roy Mabasa nga nakabaton sa nagkalain-lain nga sahi sang pagpamahog ang ila pamilya apang ginpasiguro sini nga dayon sa gihapon ang ila pagpakigaway. Suno kay Mabasa, isa sa pamilya sang iya utod ang nakabaton sa pagpamahog nga sila ang isunod. Bangod sa mga pamahog, apektado ang ilahulag kag pangginawi. Ginpahayag ni Mabasa nga sila lamang ang mahimo mag-away kag magpalayag agod maangkon ang hustisya sa pagpatay sa iya utod. Suno pa diri, hindi sila mahadlok sa sinuman kag sa baylo, naghatag ini sila sang kabakod nga tutukan ang kaso. Sa piyak sini, ginpahayag ni Mabasa nga ginatagan man sila sang PNP sang kaygayunan, makapili sang kapulisan nga magabantay sa ila kag ginpangayo man sini ang bulig sang National Bureau of Investigation. Gadalom kagalala ang kaso ni Lapid. Bisan gani si Presidente Bongbong Marcos daw gaduha-duha na sa kamatayon sang middleman nga napatay ini sa natural nga balatian. Gadalom kagadamo ang mga person of interest perte no kagkalabanan ara pa sa sulod sang bilangguan, magluwas kung may politiko, magluwas kung may mga negosyante nga mahimo nalapakan si Lapid sa iya programa. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na aber. Tungdan tadayon ang palibot sang syudad sang Bacolod, bangod sining garinagamak nga tuga sang bagyo. Baw, mapati kamukag sa hindi, ining tropical depression, magabaskog pa siling sa pag-asa, posible mangin tropical storm pa. Grabe, no? Ang halit niya, pila ka lugar sa Bacolod ang ginbaha, sining mabaskog kapag bubo sang ulan. Aber, ang aton patrol posible nagalibot na sa sining mga tinion, lantaon ta kagatagan kay gayunan ang observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Okdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalaga nga mga tagpalamati, good morning. Matugnaw nga kaagahon ini bangon man sa on and off nga pag-ulan aksyon na Fred, no? Subong sini nagpanalithin na gid lamang
ang makitantad basa ang mga dalanon sa siyudad sa Bacolod. Alas wala na madugay naguntat kay kagina medyo maro baskog dugay-dugay mahinay subungya manipis na gid lamang nga pag ulan still ang palibot kag ang kalangitan kapag lantawon taksyon Fred ginapalibutan gid kita sing galom no o kun din sige-sige gyapon ang pag-ulan. Pero gabiyahe naman ang pila naton nga mga kauturan sa sining tinakna no. Ang iban labihan namon sa downtown na area ni aksyon nani ang pila ka mga sadakyan nagahulat aksyon na Fred going man sa area sa Banago, iban halin Banago, halin Barangay Bata, going man sa area sa Libertad. Ginabyan naman aksyon na Fred ang area sa may SM kundi masami na amo nang ginabaha mong amo na yung basta mag-ulan ang kilid especially sa may Ferrero Street pero way man no taman sang pagbaha this time sa sining mga tinakna labay kami sa area sang Gatuslao sa sining Tinion pero gapabilin gyapon no basta ang mga dalanon sa syudad sa Bacolod. So sa aton sining mga kauturan extra gid nga paghalong matawhay ang dalanon pero basa ang dalan. Hindi garantiya nga pinaggusto kita sa pagpadalagan sang aton sining mga tagsa ka mga salakyan mangin motorsiklo man ina duha guma o kun apat guma subong siniyo nga kilid sang Capitol Lagun Action Fred medyo maro baskog naman ang ulan no balik naman ang medyo marubaskog nga ulan going kami sa may area action Fred check na mo ni action nani ang barangay 4 kamusta hunta kay medyo marubaskog naman ang ulan diri so i-check niya lang action Fred kung bala may pagbaman sa area sang barangay 4 going man sa area sang barangay 3 kay ari naman na kita reaction na Fred sa may barangay 4 no may matawhay action na Fred no kita naman wala man sa pagbaha diri sa area sang barangay 4 but still sa aton sining mga kauturan extra gid no nga pag halong may man diri pagbaha action Fred at least konfirmado diri sa may Tubang o diri sa may barangay 4. Ay ban sa barangay reaction of Fred, subong sini gitantaman medyo matawhay. Ang observation sang patrol ginadulong sa inyo sang Nani Kiraw, ini sa aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. Sa una sa amon panahon kung may ulan la ka may bagyo, ang amon sudan na kalabanasyon na tinapa pagkatapos Bisaya nga ginamos bala. Bisan ano nga buo sang ulan, posaan mo sa katumbal mga limak bilog, kag suwa sos perting pabalas mo sa kanamit. Amo lang galing na madamo ang kaon mo sa kanon. Pero kung gaedad ka na, medyo likaw-likaw ka na sa mga ginamos kay delikado na sa aton kalawasan. So halong kita, hindi kita maggatag sang kumpiyansa kay ang tropical depression siling sang pag-asa posible mangin tropical storm pa kaglabi pa ini nga magabaskog. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. Mao sa gihapon upod si Elvira Hilogo bisan maulanon
good morning. Kay Rochelle Evangelista, pahuay lang anay baligya kay lain panahon, correct ka. Basi kung magmasakit kay hindi nakabayad. Kay Doy Arthur, good morning man. Kay Jose Mungcal Torilla, sige live, binalbagan. Kay Rimar Biranyo Lingusti, good morning. Kapitan, nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Salvador Tanalion, good morning lang. Kay Sophia Angel Tanalion, nagamonitor live sa Pontevedra with love. Kay Juan Cordero, bag-ulo maguntat ko nung ulan dira sa ila. Sige. Kay Aisen Panganiban, morning pangapita, salamat gid. Kay Angela Gayundato Castillo, wala untat ang ulan. Liyago tamyaw sa mga bata ko sa Beirut, Lebanon. Si Maricon Castillo, Gloria Moreno, Wilson Ocon Castillo Jr., subungman Marjorie Castillo Fernandez sa Son 5 Kalumpang, Mulo, Iloilo. Ba, si Jinky di Alagdon, aga pa siya. Kay Arthur Jeep Villasor, kuno good morning. Bani sa Mayo, Kagdok Mat Mayo. Mama Lulit di Alagdon, Papa Dio Alma di Alagdon, sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Kay Remedios Taton Bakilan, good morning. May lang pag-upod sa aton tagsagid kagkaagahon. Daligid lang antes sa kumalipat ang libre nga medical check-up. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos on Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana ano nang nakuya ako makulang. Eh, siyempre pigado tas kay ano ko sila. Pandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Kapitolyo, guidelines sang Malacañang angot sa indoor nga paggamit sang face mask hulaton na lamang sang provincial health nga opisina. Balita Kapitolyo. Detalyo pod kay Action Art, tayhupon Action Art. Good morning, Action Fred. Nagapati si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang kung may aragid man sang executive order ng ipagawa ang Malacañang sa optional nga paggamit sang face mask sa indoors. Inisigurado nga may aras sang nagkakaigo nga basihan kag guidelines sang implementasyon. Sunod kay Tumimbang, magasunod lamang ang probinsya sa anuman nga desisyon sang national. Ilabi na nga sila man ang responsable sa pagdihon sa mga regulasyon nga ginapatuman sa bilog nga pungsod. Dugang panitumimbang, bangod voluntaryo kag opsyonal lamang ang pagpatuman sini sa parabuton yara man sa gihapon sa publiko ang paghimo sa desisyon kung paano proteksyonan ang ila kaugalingon batok sa panayon nga risgo dulot sang COVID-19 nga pandemya. We cannot go beyond whatever the national government is mandating us to do. Kay siya man na siyang rationalize sa atong implementation mo. So, dala kita mabasi. If there is an executive order for that, definitely ang probinsya, we will follow whatever the national mandates us to do. Huwag kita na makomment, kag huwag matala. But just to say mga akon lang, it is voluntary mo. When you say voluntary, you can always wear mask. Balita gikan sa Provincial Capital, Action Art Tayhupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:49 na kay Remedios Taton Bakilanda. Good morning, ga monitor ko na. Hoy, si Diingki di Alagdon, happy listening sa akon ihada.
hinablos si ano ni Bre ang ngalan niya ni Bre Liora kag happy birthday sa akong duha ka Tito Jobe Repuela kag Jere Repuela. Bao love you both ka duha ka birthday ba? Happy birthday sa inyo siling ni Jinke. Si Alma Gonzales Posisyon, Alma Gonzales Posisyon, good morning, sa Granville, Mansilingan, naghulaw-hulaw ng ulan. O sige, back to work naman. Pero hindi magsalig, wala pa kagwa. Si Evelyn Pamusino, good morning man. Kay Edi Laos, kag Nanay Isabel sa Victorias, good morning. Kay Armando Gabang, morning. Ngapita, porting ulan, katugnaw. Kay Ruming Estrabon, Hidalanga, morning. Sa Barangay Talaban, Himamaylan, nga ngapita. Kay Maricel Alon Sabi, Sabo Dugo, good morning. Kay Tilma Pihidasyon Kadungon, Hope Sabudugo, Aileen Artilado, Jomari Danong, Anghela Gabi, Lia Morales, Len Morales sa Barangay Sagang La Castillana, si Julpa Caritatibo, good morning kuno kay Bindol Family, Rolando Kulot Caritatibo, Glenn Cyrus Galasang, Barangay Robles, La Castillana. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pang magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihe nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no
kabay ka kaluyan si mahal nga Diyos magkadayon na inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magkapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Tensyon sang klase dala sang tropical depression paing. Pamati mayo, ari ang wala klase. Banwa sang Pontevedra, tanan nga level sa pribado kag pampubliko nga eskwelahan. Banwa sang Moises Padilla, pribado kag pampubliko nga eskwelahan, elementarya tubtob high school. Siyudad sang San Carlos, tanan nga level pribado kag pampubliko nga eskwelahan. Banwa sang Tubuso, tanan nga level sa pribado kag pampubliko nga eskwelahan. Siyudad sang La Carlota, tanan nga level sa pribado kag pampubliko nga eskwelahan. Banwa sang La Castillana, tanan nga level sa pribado kag pampubliko nga eskwelahan. Banwa sang Don Salvador Benedicto, Sopronio Carmona Memorial National High School, Main, Bagong Silang Extension kag Pinowayan Extension. Banwa sa Murcia, tanan nga level sa pribado kag pampubliko nga eskwelahan. Kag Siyudad sang Bacolod, tanan nga level sa pribado kag pampubliko nga eskwelahan. Amo ina, wala klase, gindeklarar suspension sang klase. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining... Hoy, Pang, to kalala na sa ubong mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod, paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is
is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Report sa pwersa sa aton kapulisan. Kapulisan iga-deploy sa mga sementeryo Sabado nga adlaw bilang paghanda sa nagahilapit nga Piesta Minatay. Police Balita. Detalye po di Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Friend. Report kita sa Bacolod City Police Office. All set na ang preparasyon para sa seguridad sa pagsaulog naton sang All Saints Day kag All Souls Day sa mabot nga Nobyembre 1, tubtob Nobyembre 2. Ini ang parayag ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Action Radio. Sunod kay Martir, Action Fred, ang Ligtas Ondas 2022 nga direktiba halin sa Police Regional Office 6 na bato na ni Martir rason kung ang plano niya ang kapulisan iga-deploy sa mabot nga Sabado prior sa duha ka adlaw nga pagsaulog sang All Saints Day kag All Souls Day. Sunod kay Martir, Action Fred, magabutang sila sa Police Assistance Desk sa tag sa kasementeryo kapabakuron ang Police Visibility Patrol sa mga lugar nga madamo sang tawo, ilabi na sa mga malls, ka mga bus terminal diri sa syudad sang Bacolod. We have already prepared for our security plan. May security plan na kita as required by higher office. We will be deploying our personnel with police assistance desk. We will be providing desk at cemeteries and of course mga terminals and maximize our visibility efforts to ensure the safety and security of our Undas goers. Ano mga bawal ka na siya rin hindi dapat daron sa itong mga sementeryo? Yes, so enumerated naman like pointed objects, knives, firearms, flammable objects, cards, baraha, or mga bingo na just like that, no loud karaoke, and may ara pa iban. So, ang ato sir nga police sir, 24 hours na sila sir, ma-duty naman? For as long as may tao sa cemetery, we will be there. We will secure siguro by starting na siguro, maamat-amat na by Saturday, kay weekends na I'm sure may mabisita na sa aton mga cemetery. So, ang deployment sir will start on? Maybe Saturday, tanawon takong damo na tao. Anyway, ang aton nga kalalag sa Tuesday pa naman, 1 and 2. So, ang 2 sir, magkapabili pa ng police natin sir? Yes, so mabili pa na, hindi pa naman pull out sir. May appeal ka sa public sir? Yes, again, liwatan naman ang aton nga dissemination to the public. This follow lang the rules and regulations or mga requirements in going to cemeteries. Avoid bringing of expensive things para hindi ta madulaan or mabiktima sa mga activities. Tapos sa mga balay ka sir, di pagbayaan wala tao sir? Yes, ensure kid no, nga may mabilin sa tao. In fact, if you have animal barrier, mas mayaman nga may idokid, hindi kit pagbayaan nga dokay. Bacolod si Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:13 na. Kay Heidi Magallanes Haranilia, good morning. O si Tamelia Pamilya Dumlao sa sitio Bungol sila. Pamilya Haranilia. Sige. Kay Luila Siason, good morning. Kay Jubal Trinidad, Jubal, good morning. Kay Billy Albay, sige lang kami monitor, samtang pangape. Kay Gerson Panganiban, okay, aga pa, inulan halonggid, dalanon, motor, danlog. Halin sa Sinda Macamigo no Barangay Ilopez, Silay City. Kay Chao Israbon, good morning. Kay Art Tandoy, tamyaw ko si Maninoy Cotonio, gapamati, pagkaaga. Kay Richard Malayang, morning. Monitor kami sa Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Ryan Bilio, good morning man. Mao si Andrew Juanites, ara siya, gaupod sa aton,
karon nga aga. Kay barani ni Rico Morning, damiyaw kubukay Ganggang Perez Konsing Baran, alin sa Sitio Pait, La Carlota City. Kay Tisa Cicel Bermilio Panganiban, good morning, ulan subong, halong sa Dalanon, Purok Orchid sa Sinda, Sibiliana, Barangay, Binubuhan. Balik ako pagkatapos ini. Arthritis. Nagaapekto ini sa musculoskeletal system sang tao. Ako si Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang Katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang Katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang
Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan ni pumluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Aber, standby yan ay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. 18-13. Una nga bula resulta 18 kag 13. Second draw 10-15. Ikadua nga bula resulta 10 kag 15. Third draw 13-30. Ikatatlo nga bula resulta 13 kag 30. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 8,910,000. Ang jackpot 8,910,000. Kombinasyon in any order 25, 2, 35, 7, 31, 41. Resulta sang 645, 25, 2, 35, 7, 31, kag 41. Saylo kita, 655. Ang jackpot, 29,700,000. Ang jackpot, 29,700,000. Kombinasyon in any order, 35, 45, 29, 633, 2. Kombinasyon sang 655, 35, 45, 29, 6, 33, kag 2. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kay Berge Legaspi Coloso. Good morning, halong ko no. Sige. Kay Aida Alunan. Good morning man. Good morning ko no. Kay Rodolfo Rinaldo. Roberto Alunan. Alan Kag Lourdes Villarite. Tanana, taga Barangay Granada.
taga Barangay Granada, good morning. Kay Elmer Boyet Villamor, kay Mary Ann Joso, good morning. Ga monitor man Oo, Las Piñas. Sige. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Kay Vicente Maglage Jr., monitor ko dia sa City Heights, Bacolod. Tamyaw kasawa ko si Perle Maglage sa La Castillana. Sige. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Nga pita, monitor lang ko dia sa Sinda, Lugway. Kay Milagros Morales, good morning. Ari kami gyapon naga-monitor ni Edgar Morales sa Barangay Maaw. Si Imbong Yukampo kag Kapito sa Maaw nagapangapi. Si Allen Linco, good morning man. Bao sa Barki Tribe, ari sila. Si Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sa Binabagan, always good, naga-monitor. Sige, good morning sa inyo sa Barki Tribe. Kay Lian Taglas, good morning. Kay Gregorio Leti, good morning. Sige, inatamyaw ko no good morning ang anak ko diyan sa Kabadyangan. Sa anak kong si Nimo, good morning. Sige. Kay Lubik Dilaluna, good morning. Pita, monitor ta. Halin kay Pato Kagrobi Dilaluna sa Barangay 30. Thanks, Gid. Sige. Good morning kay Jubal Trinidad. Kay Lorna Tababa Habagat, good morning man. Patamyaw sa YP ko. Good morning do sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. May pamangkot lang ko sa inyo. May asma bala kamo. Wala untat nga pag-ubo. May pneumonia, bronchitis, lala bala. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Gumagya ka na klase sa matay! Gumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
hindi ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga nagma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Mga balita naton sa City Hall, resolusyon nga nagapanginbulahan sa BCPO kag kay Festival Director Mirano Campo ginaprubahan sang sanggunian panglungsod. Balita City Hall. Detalye sa pod kay Aksyon, Dale Salazar, Aksyon Dale. Bayag Action Fred, ginpahayag ni Councilor Celia Flor ang chair sang Committee on Market nga may kapin 300 na ka mga application ang nabaton sa Bacolod City Administrator's Office nga luyag magbaligya sang bulak diri sa may Bacolod City sa tion sang Tigkalalag. Ginpahayag ni Flor nga nalakip sa 300 ang pangabay ni Murcia Mayor Jerry Rojas gatugutan man ang pila ka mga flower vendors dito sa may Murcia nga magbaligya diri sa may Bacolod City. Kahapon yadlaw sa regular session sang SP may ginaprobahan nga
solusyon ang City Council nga nagarekomendar sang lugar nga pwede baligyaan sang bulak Action Fred ini sa area sang Burgos Public Market, Libertad Market sa may Dalan Gonzaga kag San Juan sa Plaza kag sa Sagwa sang Burgos Cemetery. From last count yesterday, including the request from the Murcia residents, Mr. Chair, we already have the city administrator's office has received 300 applications, Mr. Chair, for this. Nabatian ang tingog ni Bacolod Councilor Celia Flor. Life Extension Coffee Mix maka-aksyon ang pinakaunang ready-to-drink coffee Yung aksyon dahil Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:36. Dan di amuhaw kay Lorna Tababa Habagat panamyaw kay Wiles Habagat kuno. Kay Helen Escosarita, good morning. Kay Cecil Bermilio Panganiban, monitor kami dia sa Makamigo no Barangay Elope Silay. Tamyaw ko sinong Gerald Haranilla ko no, Dumlao. Sige, good morning sa mga kay Lubik di Laluna, ari kami di ka monitor nga pita. Kay Pato ko no Kagrubi di Laluna sang Barangay 30. Thank you gid. Kay Anthony Cortez, happy listening na da sa New Market sang Himamaylan City. Kay Katiber, good morning. Kay Marialyn Bilyar Jacobe Lombo, good morning. Monitor sa Sitio Bandirahan, Barangay Trinidad, Giholngan. Balik ako pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa ako, naimnan ko kuno sansag. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod Pag-champion ang ginaport ni Aksyon dyan, elektrisyan patay matapos makuryente kag mahulog sa isang kabalay sa siyudad sang Talisay. Si Aksyon Jan Diaz may report. Aksyon Jan. Action Fred, subo-subo man na natabo sining isa ka elektrisyan matapos ini nga nagkuryente kag nahulog siya sa ginatungtungan, nalampos ang iyang ulo sa bato. Ini nga insidente nagluntad ra mismo sa area sang Sugar Valley Subdivision Phase 2 nga sakop sang barangay Ifefanio Lopez sa Surad man sang Trisay. Pasado las 5 ang takna sang hapon, natabo ini Martes sang Oktubre 25 Action Fred. Ang biktima diri amo ni si Bernardo Benjamin, 59 years old na iya edad, pero kay wala pa rin sang asawa, do soltero, ini Action na Fred, residente ini sang barangay Zone 11 sa amuman nga syudad. Na interview nato ng investigador sang Talisay City PNP nga si Police Staff o Master Sergeant Edmundo Humukan, suno si Yad ginahire ni Abi Perme si Benjamin sang mga kilala yaman na nga magkay-oblas mga wiring sa mga balay. At that time, ginahire man sa nga abyan nga nag-i-star ko tagya sa mga mismo nga buluyan dira sa may Sugar Valley Subdivision. Tapos si Action Fred, hambal ni Humukan, nagdesisyon ining si Benami nga diri malabay sa gwa sang pader dito sa Masaka, kaya mo nang mas mahapos kay komportable nga lugar kontani para malabot ya ang suga, blaketing suga sa second floor sa gwa na sang ila mismo balayan ginbutang. Galing kay samtang nagakayo ni Action Fred sang pundido nga suga na kuryente ining si Benamin. And bago di makontrol kaugalingon, nahulog ni siya gikan sa kadwa nga pinalgan sang balay, nahulog ni sa Action Fred sa guasang pader dira. Timing man nga dira sa dalom sang pader may nabutang isa ka perti kadako nga bato. Digto kag nalampos ang ulo kag ang lawas ni Benamin, nakaangkon ni sa sandalo nga pilas di sa egtang, gindala pa ni sa ospital o galing kay ginbawian ini siya sang kabuhi. Te amo ni ambal ganin niya Humukan, nakita man nila ang footage nga naka-install o may CCTV footage abi nga sagwa sang balay nga naka-install digto nakatuon Action Fred, nakita nila wala man sang foul play sa kamatayon sining ni Benjamin. Nakuring dito siya? Oo. Bali ano sir how? Kay sino to balay sir? Actually ato ka friend di man ginano kay ginano siya. Tawag ni hard shot lang naman kayo dito mga repair do pa repair di nagsaka to sa babaw sa may pandrail pala di second floor ang balay mo up and down. So ang ground ang atop sang second floor. Di taas na siya kung isipin mo nagbutang sa nag-repair to sa sang
kurinti to sang balto kay napundado na siya mo to sang service light na sa usaran to nila mo. Oo. During the time, nakurinti siya, nahulog siya. Pagkahulog niya, ang lain pa siya, kaya nahulugan niya, ang takot ito nga bato ang napungguan sa ulo niya. Ang ito nga napakadagit na ito nag-iisip. So meaning patay ginining victim, sir? Ay, sa tatanan nga mga ka-aksyon, so mamahilig dira magigop sa mga init ikape kon kagaon, basta aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mahulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kag-isa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga-complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung kisana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo hindi nyo get underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Kuna, pipilala nga, kablater entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita pod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, preso karon sa custodial facility sa police station number 4 ang 36 anyos nga amay matapos ginserbihan sa mandamiento di aresto kagabi sa Barangay Estefania diri sa syudad sang Bacolod. Ining na aresto ang gingkilala kay John Ray Osenilla, residente sa Celine Homes, Barangay Estefania. Na wasunod diri kay Police Major Richie Gohe, si Osenilla ang ginaresto sa mga katapo sa Bacolod City Mobile Force Company by virtue sang warrant of arrest sa kaso serious physical injury. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bayo. May power. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:56. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marco. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver.
Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure. Size, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!